Sa number 6, missing ang mangingisda nga naanod sa baha sa Gihungan City, nakit-an na. Nakit-an na kay ina sang udto ang bangkay isang missing nga 44 anyos nga mananagat nga ginanod sa baha sa sitio Bateria, Barangay Poblacion, Gihungan City sadtong Lunes, Hulyo 13. Na-recover ang iya nga bangkay malapit sa suba sa amuman nga lugar kay ina. Pila man kaadlaw nga nagpatigayon sang operation ang mga rescuers para makita ang iya sini nga bangkay. Ginhingagaw pang idog kuntani sa mga mangingisda sadtong Lunes ang ilang nga mga bangkay kag nagsaka ang tubig sa suba kag nagbulig ang biktima nga ginkilala kay Rachel ugaling ginanod siya sang tubig padulong sa dagat. Nagbuligay ang Gihungan City PNP kag CDRRMO sa pagpangita sa mangingisda. Panawagan sa otoridad sa mga pumuluyo likawan na ang pagpadulong sa suba kag sa dagat kung masulog ang tubig kag nagasaka ng level sang tubig para likaw sa pareho sini nga insidente.